Isa sa mga lambalano ni Jesus, kaglabi pa isa ini amo ang katapusan nga iya gin hambal samtang siya ginlansang sa cross. Natapos na. Natapos na ang iyang buluhaton para sa aton kaluwasan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sabatiko. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Ang pagtuon subong ang isa ka Ilonggong nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kagari ang aton duwa ka mga resource persons nga perminigin ninyo makita sila mga kauturan. Ang ako nuna pakilala sa inyo si Pastor Delbert Hintapanan. Siya ang aton nga senior church pastor diri sa aton iglesia sa CPCL College Church. Siya ang aton nga senior pastor. Yes, Pastor. May adlaw sa inyo. May adlaw, Pastor. May adlaw, Sir John Lloyd. May adlaw sa aton mga kauturan, mga kabyanan. Nagasunod sa inyong programa. Kabay pa ining pagtuon sa pagkakaroon, makadulong sa aton sa kadasig sa pagtuon sa gihapon. Yes, and that's correct. Kanami, kadasig sa aton sa pag-alagad sa Ginoo. Ay kadwa na akong pakilala sa inyo si Sir John Lloyd, soon to be pastor. Siya ang aton nga associate pastor in charge ang aton high school department, senior kag junior nga mga kabataan. Yes, Pastor, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor, at Sir Delbert, may adlaw. Kaya sa aton man mga abyan, mga kauturan nga nagapadayon sa pag-tanaw kung pamati sa isang aton nga programa. Tani, subong nga semana, samtang kita magatuon sa ining lesson, mahimo ini nga source ng aton nga paglaon. Yes, marami Pastor, source sa aton nga paglaom, aton hope sa pagbalik sa Ginoo. Aton na naiduko ang aton mga ulo, samtang kita magapadayon sa pagtuon. Sa siningation yari kami Ginoo nagatugyan kag nagapasalamat, nagatugyan sini nga discussion kabay pa nga hindi lang kami nga tatlo amo ang blessingan kundi upod man sang amon mga nagapalamati kag nagatanaw, nagasunod, nagasubaybay sa sini nga programa. Salamat nga imong kami ginsabat upod sang amon mga katawan sa likod sang kamera. Bless them as well. In Jesus' name. Amen. Yes, Pastor Jandy, sa aton sa tsara na teksto. Ang atong sentro sa pagtuon makita sa Juan kapitulo 18 versikulo 37. Naghambal diri, si Pilato nagsiling sa iya, "Gali hari ikaw?" Si Jesus nagsabat, "Ginasiling mo nga ako hari. Tungod sini natawa ko, kag tungod sini nagkari ako sa kalibutan, agud nga magsaksi ako sa kamatuoran. Ang tagsa-tagsa nga yara sa kamatuoran, nagapamati sang akon tingog." Mga ting. Okay. Ang aton nga leksyon, Lection 12, the hour of glory. This is about the cross and the resurrection. Para sa Disyembre 14, tubtob Disyembre 21. Ang apat ka mga gospel writers, Pastor John and Pastor Delbert, may record nila ang kamatayon ni Jesus, including the resurrection of Jesus. Pero ang apat sila may tagsa-tagsa kay uniqueness. Okay? Ang uniqueness ni Juan niya kanami kay ang iya nga ginahambal is about the death of Christ is his enthronement. Ang enthronement ginasawag ang iyang
ang iyang inaugurasyon sa iyang Hari. manluluwas. Yes. It is a simple way to die at cross. Makahuluya. Pero kahimayaan man sa mga katawan nga ginpakamatyan ni Jesus because ara na kuan na siya daw koronahan na siya as the Savior of mankind. Yes, the pastor. Sa sining hapon, Pastor, no? Bisan pagani sa titulo pa lang sa aton nga leksyon sining nga semana, ang takna sang himaya. Sa himaya. Paano ka mahimaya sa cross? Gana. Pero sa pagkabanhaw, sigurado ko. Iya. Pero sa saysay sa ato ni Juan, si Juan nagkadto sa dinalan nga ang himaya ni Ginoong Hesus amo ang iya pagkamatay sa cross. Yes. Kag ang pag-inaugurar sa iya bilang hari sa aton kaluoy. Yes, Pastor Jandy. Diri pastor ako nakita diri nga nag-mention diri about the hour of glory. Nagamin ini mga kauturan, mga abyan nga numerous times. Hindi niya siya nga isa lang ka oras. Ang basang Biblia diri sa Juan 7, Juan 8 kag Juan 12. Nahanungod din siya sa numerous times. Kag diri man ako nakita sa atong introduction nga ang first 10 chapters sa the book of John Yes. nahanungod sa 3.5 years ang kabuhi ni Ginoong Hesus. Yes. Pero ang chapters 11 to 20 nag-cover lang siya sing 1 to 2 weeks lang Nga kabuhi. sa kabuhi ni Kristo. Yes, yes. And that's correct. So dako gid nga mga chapter, half gid sa mga chapters ang gindevote ni Juan sa duwa lang kasimana na lang nakabuhi ni Kristo diri sa cross sa Kalbaryo. What is truth, Pastor Delbert? Kaya mo ni ang ginpamangkot ni Poncio Pilato, samtang istorya si Poncio Pilato kay si Jesus gindala na sang mob sa tubangan ni Poncio Pilato to be judged, okay? Ti gaistorya na sila and Jesus was telling about him and then there was a point sa ilang pag-istoryahan ay nga namangkot si Pilato what is truth. Yes. So sa sining nga sitwasyon, Pastor, no? Pamangkot ni Pilato si Ginoong Hesus kay ang saba. Si Pilato wala na sa nga duga-duga kay ara ya sa imagine pagano si Pilato. Ato naman gi-emphasize sa nagligad pagid sa ginsuguran pa sa aton nga leksyon na hanungod sa logos kay ang mga Griego lain ang ila pagpati na hanungod sini kag ang ila konsepto pero magsiling kita nga logos suno sa konsepto sa mga Hudiyo ini siya napahanungod sa kay Ginoong Hesus nga amo siya ang nangin unod kag nagpuyo sa tunga naton. Nasa sini nga punto si Pilato na mangkot what is truth kay ginakusar siya mo. Yes. Sa inya karon ano ang kamaturan pero wala na siya naghulat pa sa sabat ni Ginoong Hesus kay ang iya tinutuyo nga suluwason si Ginoong Hesus. So nakigistorya si Pilato between Jesus sa tunga ni Ginoong Hesus sa mga religious leaders ilabi na gid sa mob. So, Jesus don't have an opportunity, wala sa oportunidad sa saysay sa kay Pilato. Kung tani, masiling siya, John 14:6 niya, I am the way, the truth, and the life. So, Jesus himself, si Ginoong Hesus mismo ang maka-explicar sa ikaw galingon, nga tiarin ako sa tunga nimo. I am the reality sang unod kag kamaturan. Yes. Before na ko natagay ang background sinigli Pastor Sir Jandy nga sundi ara na si Pilato sa tubangan ni si Jesus tubangan ni Pilato. Ti nabatian ni Pilato nga sina siya ginakusar as king of the Jews. Okay. Kay ang punto sa mga Hudiyo blasphemy. Pero ang punto naman sa Roman is that mangin hari man si Jesus. So kontra sa kay Caesar. So ginpamangkot ni Pilato, are you the king of the Jews? Siling ni Jesus, ginapamangkot mo ini sakon, halin gid sa imo kasing-kasing o kung gintudloan ka Correct, lang. that's it. Sa imo, kung nabatian mo lang. Ito ang sabat ni Pilato, why I am a Jew? That's it. That's it. So ano bala ako Hudiyo? No. Ang kadalom sina, but nevertheless, hasta nga naglabot nga, what is truth? Yes, Sir Jandy. Tuod na pastor no nga
nakamangkot si Pontius Pilate nga, Jew ba ako? Hindi ako Jew. Sa ako Romanhon, pagano ako. Ang imo kaugalingon nga mga katawhan. Yes. Your own nation has brought you here Sa akon. sa akon. What have you done? Ambal ni Pilate. So nagsabat si Ginoong Hesus nga nagkari ako tungod nga to bear witness the truth that every person who is of the truth hears his voice. Ambal ni sang atong title mga kauturan nga abyan, what is truth? Apan mga kauturan, unfortunately, pagpamangkot ni Pontius Pilate, nagtalikod siya. Yeah, wala na siya nagulat sang sabat. Wala na siya nagulat sang sabat. This is the time that he missed the Yes. the greatest opportunity. Amen. It was the governor's first step away from the truth, letting prejudice block his perception. Mga kauturan because of our prejudices, because of our earlier decisions in life, and sometimes the pressures around us, Yeah. maybe people, our family, Yes. our friends, we missed the greatest opportunity to know the truth, and that Amen. truth is Jesus as the Messiah. Yes. Ang ara na gid sa tubangan niya, ang truth. Kasi sila Yeah. Jesus, I am the way, the The truth. truth. Ara na gid galing na miss pa niya. Wala pa niya nakuha ang kamaturan because imbes nga masabat si Jesus sa iya, naglakat na siya sa tubang sa mga taong na nagasinggitan dito. Yes, Pastor. Behold the man. So, way back sa background, Yeah, mo yeah. again, hambal ka again ang pastor, no? Si Pilato, si Ginoong Hesus, ginpresenter na sa tubangan sa Pilato kag sa mga katawhan. Pero deep in the heart ni Pilato, why siya sang makita sa kay Ginoong Hesus nga kasawayan. I have found no fault in him. Yes, and that's correct. Kag Katatlo ka busy sige na iya ginambal. Yeah. Kaya pa no fault in it. him. Tapos, gusto niya luwason si Ginoong Yes. Hesus. And in fact, he made a bargain sa mga taong ato dito. Pero siling nila, siling ni Pilato. So, according sa inyo custom, sa inyo tradition, sa inyo kasuguan, nga kinahanglan magbuhi kita sang isa during Passover. Passover. Pero siling niya, sino inyong buhian? Yeah. Ano nang katawhan? Ginpili nila Si si Barabas. Barabas. Nga amo siya ang matuod nga robber, amo siya ang matuod nga representasyon ni Satanas, whereas Jesus is the innocent one. So mas ginpili nila to ang hindi maayo, ang naghimo sang malaot compare sa kay Ginoong Yes. Jesus. In which ang ilahandom niya si Ginoong Jesus gid. Why? Kaya hindi sila konforme. Ang si Ginoong Jesus ang Magahari sa ila. Yeah, that's correct. Ang kamatuoran kag ang pagkamatarong, Yeah. which is ang ginharian ni Ginoong Hesus is not earthly. Yeah. Hindi lumalabay. Kaya ang gusto nila ang lumalabay lang nga ginharian. In which si Ginoong Hesus siya espirituhanon kag wala sing katubtuban. Yes. In which si Pilato nakamulalong kag nakatalupangod para hindi na siya actually gindibatihan pa nila later kay ginayo pa ni sa mga Jewish leader nga hindi dapat king of the Jews. But sila ni Pilatus ginintroduce lang, behold the man. The man. Behold the man. Ari ang tao, ari ang inyong nga hari. Oh, sakto pun pastor mo punto mo pastor. Nga si Pilato wanted to save Jesus. Nakibot gani siya nga ang mga katawan ginpili pa si Barabas. Pilato was expecting nga si Jesus sila pilion. Yeah. But yet they decided nga si Barabas amo ang i-release. Na ang punto diri pastor nga ironic bala nga ang isa kapagano amo pang gusto Correct. magluwas. Yeah. Iyat ang mga tumulo amo ang gusto nga patyon. Yes. Do you have some more? Sir Chande. Nahimo ini nila pastor no, mga abyan kitungod sang ilang kaagig kay Ginoong Hesus. Imagine they preferred Barabbas, the criminal, the robber, over the innocent Jesus. And because of their hatred to Jesus, pabayan nila ang ilang nga handom nga dugay na nga panahon nga maluwas sila sa Roman power. Because of their hatred of Jesus, they neglect their national aspirations, ilang nga handom. Handom. Kaysa nga
pilion si Ginoong Hesus. Mga kauturan, paghambal ni Pilate, ni Pilato, behold the man, amo ni ang time nga sa Ginoong Hesus gimbutangan na sing thorns of Yes. crown, kag ginsuloban na sing purple linen or robe. Gusto ta ni ipakita ni Pilato nga amon inyo nga hari, oh, this is your king, No, Savior King. Savior King. Pero imagine, nakibot si Pilato, hambal ni Pastor Tawado, nga crucify him, crucify him, crucify him. Grabe. Because of their hatred of Jesus. Yeah. Tungod lang sa kahisa. We have no Yes. king but Caesars. Yeah. Oh. Ti daw nagkuan man ang kuan ni Pilato, daw nagtubo man ng iwi. Kay ti si balaan niya mo nga si Jesus ginakos nga king, ti siling ni Pilato, ang balaan ni Pilato nga most likely mahari ni siya. Oh, na ti pagsinggit sa mga tao, we have no king, daw gindula ni Pilato ina nga konsepto nga belief, initial belief nga most likely ini maghari ni siya. So gindula na ni Pilato nga klase sang belief sa kay nga sa iya kaugalingon kay ti mabutang siya sa langalang kung maghari manggini mabutang siya sa langalang, makontra siya sa monarch sang Roma. Roma. Yes, Pastor Deo Zamora. Yeah, in sa kay Pilato naman nga side pastor, no. Isa kadako nga pala malandungan sa iyang bahin in which gintilawan niya nga itani balansihon. Balansyon. Kag gusto niya nga maka-gain siya, makaangkon siya sang pabor from the people, From the people. and from the religious leaders. First, sa kay Pilato, he was manipulated. Siya nga leader, gin-manipulate sang Sa crowd. mga crowd, sa mga leaders, sa mga Jewish leaders. Jewish leaders. And it is a striking irony sa nasiling mo nakagina nga even the religious leaders themselves nga ara sa ilang prophecy, ara sa ilang kamaturan, nag-study sila, pero we have no king but Caesar. But Caesar. And that's it. Amo na kambali Pastor John Day kay na nga in this statement, the Jews lose. Yeah. Ginbuyan nila ang ilang aspiration to become an independent nation. They still wanted to have Caesar as their king. Pero ang ilahan dom nga tani may ara nga magluwas sa ila. And this is the person supposed to be. They miss the opportunity. And it's very powerful nga naman because you want to bargain your aspiration for the cost of one person. Yes. Sa jealousy lang, sa kahisa lang. I don't know sa aton personal kag Kristohanon nga pag-alagad pastor sa lokal sa Amo na iglesia. sa iglesia. Ang kahisa naton sa aton ni Sika Adventista among nagadaldal sa aton. May mga panahon ba nga ginbuyan naton ang pagtuo tungod Yeah. lang ni sa isa ka individual. Sa isa lang ka tao nga nagbalabag sa aton nga handom. It is finished. Yes, Pastor Jandy. Amo ni ang pulong or mga pulong ang ginhambal ni Ginoong Hesus sang dira nga na-crucify na siya. Mga kauturan, ang meaning sinisang it is finished, fulfilled or completed. Nahanungod din sa sang mission or goal na ginhatag sang amay sa iya. Nahimo iya ang iya nga mission diri sa duta. Amo ang pagkuha sang kamatayon halin sa iyang mga katawhan, ibutang sa iya. Ginsulob iya ang sala, namatay siya para sa aton. Mga kauturan, may nanonotice ako diri, hambal ni Mrs. White, nga natabo ini may arabi sing inscription mga kauturan nga nakasulat Latin, Greek kag Hebrew, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. Hambal ni Mrs. White, in the providence of God, it was to awaken thought and investigation of scriptures. Nga samtang ang mga tao magatulog sa sina nga inscription, Jesus of Nazareth, King of the Jews, magapukaw ini sa ila nga ay ano nga napatay ang King of the Jews. Kag one more point mga kauturan nga akon i-insert diri sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26-27 nga hambal diri nga ang background sini nga samtang dira na sa Ginoong Hesus na crucify sa cross, nakita iya si mamaya si Mary kag the beloved disciple si Apostle John. Hambal niya kay Apostle John nga
behold your mother, referring to Mary. And to his mother Mary, he said, woman, behold your son. Sa akong pagbasa mga kauturan sa Andrew's Bible, ginhambal ini ni Ginoong Hesus. Despite at the height of his suffering, he turns his attention to taking of his mother. So dira nga nag-suffer na siya, nag-struggle na siya. Bisa nag-struggle na. May ara gyapon siya sing Tay. dakong a concern para sa iyang Amang inahan. inahan. So as mga tawhanon no, this is a counsel or advice to us or encouragement nga need naton respetuhon gid kag palanggaon ang atong mga inahan. Yeah. Thank you gid kanami. Ang Pastor Delbert, may pamangkot, it was providential nga or consequent lang nga ginbutangan ni Pilatos ang inscription sa ulo sa cross ara sa lapit sa ulo ni Jesus. Jesus of Nazareth, King of the Jews. Kings of the Jews. Ti ang siling sang ni Mrs. White, it was providential. Providential. Yeah. Oh. Ang nagbutang kay ti gapangayo pa gani ang mga Hudiyo nga kwao na siya kay kuluya na liwat na yes. Gusto nila i-change sa ang siling ni Pilate, Jesus of Nazareth, King of the Jews. Yes. Kaya ti amo na ang claim. Oh. Okay? Pero ang ila gusto ipabutyag sa mga Hudiyo nga I am King of the Jews. So may ara nga gusto nila itadlungon nga ang ila accusation insakto nga si Ginoong Hesus nagapakuno-kuno, nagaklaim nga siya hari sa mga Hudiyo. Pero siling ni Pilatos niya ang ako na sulat, ako na nasulat. So then it is Mrs. White that says that he is really King of the Jews. The Jews. Truly, he is the King of the Jews. Yeah, truly is the King of the Jews. Galing hindi lang nila batunon. He's not only the King of the Jews, but he is the King of our salvation. Yeah. Yeah. It is finished. It is Aton finished. Pa, ang finish dira, manatapos siya na ang iyang buluhaton nga ginatag sa amay sa iya. Amo to ang balkoy na nga it is his enthronement. Yeah. Ina ang cross, That's amo it, ang that's it. iyang inaugurasyon, among iyang koronasyon as the Savior of mankind, being the King of the whole universe. Yes. So when you are enthroned, kung ikaw gininaugurahan, that means you start to function. Yeah, start to function. Start to function. And then this is, amo na yung theme sang libro ni Juan, nga naginasila niya, ang takna. Kaya sila niya sa John 7:30, ang akong takna wala pa nagabot. John 8:20, ang akong takna wala pa nagabot. Yes. Pag-abot niya sa John 12:27, sila niya ang takna, ang akong takna nagabot na. So this is the hour. The hour. Nga siya ging crucify dito sa Calvary and then he declared it is finished. Yes, and that's correct. Ang mga angels, do naghilibi sila, kay may kanta gani nga 10,000 angels, no? Cried, and then kung sila maghibi, it looks like rain. Gira naghilibi sila. But on the other side, they were also clapping their hands because the work of their King, Jesus, had been finished. Ang sacrifice ni Jesus natapos na. Inauguration na. He will now be sitting in the throne. Yeah. Empty tomb, Pastor Jandy. Pastor, mga abiyan, mga kauturan, empty tomb, natabo ini sa Sunday morning. May point there sa aton lesson, mga kauturan, gusto ko i-emphasize nga however much they love Jesus, referring to Mary and the other woman, his followers kept the Sabbath day and did not go to the tomb. Yeah. Grabe ang ilang pagrespeto kay ginakip nila holy ang Sabbath. Point number 1 ako diri, mga kauturan, no, nga siguro we are being advised not to go to cemetery during the Sabbath days, no? Yeah. Okay. That's why we discourage nga mga kauturan nga maglubong ka sa adlaw nga Sabado. Except nga hindi nagid mapunggan. Kay grabe ni ang pag-emphasize ang aton lesson. Point number 2, mga kauturan, sang dira nga nakita na ni Pedro kag ni Juan after na nga ang mga babae nag-report sa ila. Nakita ni Pedro kag ni Juan nga ang white linen na ginsuksok ni Ginoong Hesus sang ginlubong siya. The white linen sa iyang lawas sa iyang itsura
nakapilo, naka-folded Nicely. nicely. And neatly. And neatly. Ako nakita ang mga kauturan nga si Kristo in order and Yeah, organized. and that's correct. Grabe, no? Hindi siya nga pataka lang, nga sok-sok lang, aboy lang daw, biyano. He is an order person. Oh. Yeah. An order and organized God. Organized, and that's it. Point That's number the 3, word. mga kauturan, because of this folding of the white linen, this made John believe that Jesus was risen Yeah. and resurrected. Yeah. Kaya sa una daw, gadawt siya. Pero sa nakita niya ang napilo na nga panapton, nagpati siya nga sa Ginoong Hesus alive and Yes. resurrected. Okay. Ang background siya ni Pastor Delbert, before na connected sa imo, nga sang Biyernes napatay si Jesus. Di lapit na to, nilagtunod ng adlaw. So daw hapasar, daw dali-dali lang ang ilang nga pag-prepare sang lawas ni Jesus. Kaya ti masalop ng adlaw. Na ti wala sila nakabalik. Kaya ti adlaw nga Sabado na pagkasunod ng adlaw. So ang mga babae, wala pa, nagbanag pa, way pa nagsila kang adlaw. Nagkadto sila kay tapuso nila ang pagano ni ang pagbutang sang mga ano ni Jesus, mga spices para sa saktugin nga lubong, only to discover na wala na si Jesus, and that's it. Yes, Pastor. Pastor, na, sa siningapan, ang ako na di gusto man i-emphasize, suno sa pagplastar ni Juan is a bodily resurrection of Jesus. Unod kag dugo siya kag nabanhaw. In fact, ginpangita na siya ni Mary. Pero enough na sa akong pastor ang ginsiling ni Pastor John Deloitte kagina nga pagkakita ni pagsugid sa ila ni Mary. Banay si Juan si Pedro. At si Juan dasig sa kay Pedro, nanahan niya si Pedro. Pero pagabot dito liin siya way sa nagsulod. Wala, pero si Pedro Si yan Pedro rekta sulod. sulod. Dito na di parahan nila nga napiod na. And it is enough for them, siling ni Juan, they saw and they believe. Yeah. Pagkakita nila, way nasang duha-duha. Wala na. Wala na. Nadumduman nila nga nagsaad siya nga mabanaw siya. Mabanaw siya. So, it is a proof nga wala siya ginkawa. Wala siya As what the Romans claim, as what the religious claim nga kawaton ang body ni Jesus. It is very impossible nga kawaton for 3 points. First, siling ni Matthew, heavily guarded. Yeah. Heavily guarded. May mga guards. May mga guards. Paano Kasi nga? kung makawat ang guards na amo ang pinahan mo. Then second, kung ang mga kawatan, mangawat, yun man sila, way sila pangawat sang dunot kag patay nga lawas. Ang mga valuables ang ila. Pero tuon na piod. Napiod. And that's the point that Jesus is resurrected. And in fact, si Mary amo nagpabilin. Kag na-mistake niya pa si Ginoong Hesus nga gardener. And in fact, pagkahambal ni Ginoong Hesus Mary, na-recognize na nila yun ang tingog ni Ginoong Hesus that it was the risen Savior nga iya ginpangita. And that's correct. And then what Jesus said, you cannot contain me. Hindi mo kanay. Kay makadto pa ko sa akon amay. Ang imo bulhaton, kadto ka sa imo mga ulutod, kadto ka sa akon mga katawhan, kag sugiran mo sila nga ako nabanhaw. Kaya ako magakadto sa akon amay, kag inyo amay, sa inyo Dios, kag akon Dios. Okay, sa inyo Dios. And that's correct. Kamo na gani ang punto man di was it consequential nga si Mary nagpabilin kay ti nagpauli ng mga iban mo. Kay ti pag nalagan sila, pag-report ni Mary nga kag sa mga babae nga wala na di ang ano ni Jesus, ti si Pedro kag si Juan palumbanay, nagsulunod man ang ibang disciples and other Marys mga babae nagsunod. Ti tanaw nila tuod man napilo. They have concluded nga si Jesus na banaw. Ti siling nila tiway naman tamay mo. Siguro akon estimate sina siguro base mga lasutso na medyo init-init na. Okay, 2 hours na sila nga standby, ti wala naman sa mahimo, nagpalauli sila. But Mary stood by. Na ti dira sa pagpabili ni Mary kay libiyon siya, dira pagtanaw niya sa sulod, ay may duha ka angels. So nga nagpangkot siya nga gaybi ka, ti siling niya wa kay ginkuha nila ang lawas ng akon Lord, kung buhay ko kabalo kung din nila. And then the second is that may nanawag saya nga likod. Woman nga wala nga ibi ka. And then
dugay-dugay ang hambal, Mary. Nakakuha niya yung hag si Mary. May tingog, ina nga tingog, very familiar sa ako. Yeah. Yes, Sir Jendi. Amo ni ang tion nga gahibi siya mga kauturan, gahibi pa siya ang setting ba. Pagtawag sa iya nga Mary, naglingi siya kay Ginoong Hesus nga gahumaw-humaw pa ang mata. Familiar sa iya ang boses si Ginoong Hesus gali mga kauturan. Kag tungod sini mga kauturan, gintagaan siya sing task nga to go and tell the disciples that he is ascending to my Father and your Father, to my God and to your or to our God. Mga kauturan, gusto ko lang diri emphasize nga isa ka bayi ang nagsugid una may tungod sang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, and that is Mary. May kanta ganina mga kauturan nga Mary was the first one to share the gospel. Mga kauturan, gusto ko man i-share sa inyo nga kung sa Ginoong Hesus wala na nabanhaw hambal ni Apostol Pablo ang atong pagtuo vain and useless. Way kapuslanan. Wala kapuslanan. Patay ang atong pagtuo kung wala sa Ginoong Hesus na banhaw. Yeah. Gawali kita ang kamatayon ni Jesus sa mga tong kalawasan. But ina nga kalawasan, wala masilyuhan until si Jesus nagkayab. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Now, it is now, the resurrection of Jesus is sure, matuod, kag historical. It occupies time and space during the time sa iya pagka-banhaw. So sa sininga panahon, Pastor, as been argued by Paul, our resurrection also is real. Kag ang aton pagtuo man matuod. Kasubong sang pagtuo sa sining kay Mary, Paul and John. Because nowadays, bisan subong nga mga adlaw, there are still people, may mga tao gid nga hindi pa yung magtuo nga nabanhaw si Ginoong Hesus. And most especially sa mga in terms sa aton mga kauturan or mga Arabic or some kind in Muslim countries, they still believe nga tiging kawat lang tuya si Ginoong Hesus. In which this is the very lie of the Pharisees and the religious leaders during that time. So aton tuhan niya ang witness sa mga disciples kag ni Mary. Mga kauturan ba, sorry lang yun, why nakita pa na nagsobra na kita. But at least we have learned something sa sininga si Mana. Mangayon lang ko kay Pastor Jandi and then si Pastor Delbert sa ilang last word. Mga biyan mga kauturan sa pagkambal ni Ginoong Hesus na it is finished. He completed His mission and He fulfilled His mission. Ini nga mga pulong mga kauturan, mga bagting ni sa aton mga nahuna kag kasing-kasing. Kitungod sini, naghatag ini sa aton sing paglaom. Kay ang kamatayon na sulbar ni Ginoong Hesus. Do mapatay kita sa nga kalibutan, kung magsalig kita sa iya, hindi kita maka-experience ang ikaduhang kamatayon. Kundi makatagamtam kita sang kabuhi nga wala katapusan. We are saved and we can be saved, mga abyan. Yes. Thank you. Pastor Delbert. Sa kabuhi ni Ginoong Hesus, ang pagbayaw sa iya paagi sa cross amo ang dakong himaya. Gani sa aton pag-alagad, ang aton pag-antos, kag ang aton mga sakripisyo. As a paschal lamb, si Ginoong Hesus gin sacrifice. Our sacrifices will be also our enthronement and glory. Yes. Mga kauturan, may basa lang ko sa aton nga leksyon. Mary, pagsiling ni Jesus, Mary. Ini mga kauturan, it was a one word revelation that changed the world. Amen. Amen. Nga ang pagtawag ni Jesus, Mary, amo to ang isa ka ngalan lang nga ginmit lang ni Jesus, pero amo na ang nagliwat sang perception sang bilog nga kalibutan. Sa hindi pa kita pangamuyo po ni Pastor Delbert, ako na pasalamatan sa liwat. Ining atong mga sponsors, Ma'am Helen Barbasa, Arcadio and Liti Mendoza, Mark and Meryl Mendoza, Pastor and Marlene Peregrino, Anili Trino Perdido and Jimmy Trino, Alex Federo and Ma'am Gina Federo, John and Goldie Juligi Jr.,
Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Ido and Fimi Don Bandes, Ma'am Antipas Piedad, Marlubel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, kag Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico. God bless you as our sponsor. Yes, Pastor. May gugmaon kay dalang panamon amay, salamat sa imo katutom kagayo sa amon. Salamat o Dios nga ikaw sa gihapon sang liwat kag liwat nagahatag sang imo mga pulong sa amon paagi sa nagkalain-lain nga manunulat sa Biblia ikan kay Matthew pakadto sa kay Juan sa pagkakaron nga amon gintun-an nga ang imo pagkabanhaw kag ang imo Ginoo nga pagdupa sa cross may dako nga kahulugan sa amon kag labing matuod o Dios. Itugot sa amon o Ginoo nga magmatinuohon kag niyan magmapinadayunon nga ang amon mga pag-antos mangin kaangay man sa imo nga sa amon kahuy-anan ini kahimayaan sa espirituhanon kag walay katubtuban nga ginharian. Tuguti kami o Ginoo nga gihaan sang balaan espiritu nga magmatutom sa pag-alagad sa imo tubtob sa pag-alag at tubtob sa pag-abot kag sa pagpahayag sa imo labing mahimayaon nga anak si Kristo Jesus nga amon Ginoo. Ini among ginatugyan kag napasalamatan nga imong mga saad amon baton sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.